Mga ka-K5 drug bypass operation sa RPDO6. Masubray sa kamilyon niya balor sa ginapatian sa Bona kumpiskar. Apat ka mga lalaki arestado. Yaring detalye sa katunyang balita. Exclusive. Nakumpiskar ang masobray sa kamilyon niya balor sa ginapatian sa sa drug bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa Altatira Village, Barangay Quintin, Salazaro. Pasado alas 7 ng gabi, Setyembre 23, ang mga nadakpan na mo sa alias Tings, 47 anyos, residente sa nasamit na lugar, alias John, 39 anyos, sa Barangay Hibawan, Pavia, alias Niel, 35 anyos, call center agent, residente sa Barangay Kagamutan, Sorliganes, kag alias JK, 20 anyos, first year college student, kag residente sa Barangay Agisipan, Santa Barbara. Sino kay Press Major Marvin Villanueva, Deputy Chief sang RPDO 6, nabaklan si Ting sa isa ka plastic sa isang ginapatian sa gamit ang 12,000 pesos ka bypass money. Na-recover sa operasyon ng 23 ka mga plastic sa duwa ka na tied plastic sa ginapatian sa nagabugat sa kabugusan nga 170 grams, kag 1,156,000 pesos ang market value. Duwa na kabulan ng monitoring sa ila, nahibaloan sa Bacolod City, nagahalin ang inanga supply, pinaagi sa Roro. Anay na preso si John sang 2009 sa kaso man sa illegal nga droga, kag sang 2021 nakagwa pinagi sa plea bargaining agreement. Matol sa buhay sa pagpapalit ng droga ay Kag sa karon mga ka-K5, natala na sila nga sa kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.